Public-private partnership ang inaduso sa karon ni Bacolod City Mayor Alden Benitez kaupo ng Yanson family sa New Burgos Public Market sa bag-o sini nga site. May report si Nico Delfin. Sa baylo nga magasto pa sang 160 million pesos para sa construction sang temporaryo nga merkado, naga-negosyar na karon si Mayor Albi Benitez sa Yanson family para magamit ang ila ginapanagiyahan nga masobra 2 ka hektarya nga duta bilang bag-o nga site nga pagatukuran sang 525 million pesos nga New Burgos Public Market. Pinaagi man sa Public-Private Partnership Project. Sara nga wala na sang bayaran nga rentang syudad sa paggamit sang propiedad. Ang lote sang pamilya Yanson ang yara lang sa kilid sang mismo merkado. Ining ginatindugan sadto sa mga nasunog nga balay sa Barangay 19. It depends on our commercial arrangement. They provide the land, we provide the building, and then we go on a joint venture arrangement. Ang tendency sa PPP is of course to maximize revenues. We cannot also do that considering mga vendors will still have to have the same rates na ginabayran nila today. Paano na niya ang market? Expansion, bagsakan, mga pwedeng mo. Or we're also entertaining the concept of swap. Wala ng legal impediments kasi pwede man swap na ang ato niya properties. Ang alkalde ang magasapuliwat sa ila agud maganegosyar sa plano sang syudad nga pagbakal sang ila separado pagid nga 17-hectare property sa Barangay Vista Alegre. Ang duta ang himuon sang syudad bilang bag-o nga relocation site bungod sa records ng Bacolod Housing Authority. Wala na sang available nga relocation area ang syudad. 225 million. Mga 225 hectares. Pero yung nagyapon niya. Ang ibang nga mga properties sa tupad, I think, wala pa. So far mo na. Ginatinguaan man nga maggamit ini sa masobra 30 ka pamilya sa Barangay 12 nga natala na iga-demolish para masuguran sang SM Prime Holdings Incorporated ang Manukan Country Development Project sa Madason nga binulan. Nico Delfin para sa DJcast Negros.